Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw, Huwebes na kita, Pebrero 10, tuig 2022. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa kahanginan kundi pati na sa online nga nagaupod diri sa aton sini nga pagpangalagad mga nagamonitor karon nga aga paagi sa ila sini mga transistor radio monitor sa salakyan karon nga Webes naton nga presentation. Good morning and welcome to the show sa mga on-air naton nga mga listeners sa palibot sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod amuman dira sa isla sang Panay, Gimaras kag Gutob Malabutan sa ngaton sining pagpangalagad. Kumusta ang morning nyo? Kumusta ang inyo sining pagbugtaw karon nga aga o hindi magkalipata sa aton pagbata? Dapat unagin nga mo naton sa kinaandan amo ang pagpasalamat. At least nakalabot kita sa adlaw nga Webes sa pizza 10 sa bulan sang Pebrero. Amo man sa magka-aksyon tang nga nagamonitor na karon nga morning paagi sa online. Ang mga online listeners naton paagi sa YouTube kag subong man mga nagamonitor via Facebook. No, salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag kag feel free sa pagpadala sa inyo mga mensahe gamit ang inyo mga gadgets dira kay pwede gid makapadala sa comment section sa Facebook kag YouTube. No, dira kamo padala sa inyo sining mga mensahe. Now, tikon way kay internet connection kay bisan na muning advancing technology, may harap yung mga kaaksyon natin nga menos ang internet connectivity sa area nyo. Worry no more. Pwede kagyapon makapartisipar pagpadala sa inyong mga mensahe. Ipadala lang ina sa text hotline 0963-757-0874. Aga pa do nagadulom ang aton nga kahawaan, may manipis nga pagtupa sang talithi kitang mabatyagan diri sa bahin sang Metro Bacolod. Kumusta sa lugar nyo dado amo mani? Nga daw nagadungdong tiyempo nga do kadulom sang kahawaan nagapakita man pero do arumiraw blado ka kuan lang kanipis yaring adlaw karon iyang aga. No kabay patani nga tulo timpla lang panahon kung may aragin man pagtupa sang ulan. Hindi lang tuman kadamol, inang madula lamla kung tani ang yabok. Pero napiaran ko bisan nga guom ang aton nga kalangitan ang humidity kung kaisa no ang kapaang bala mabatyagan mo gid kaginot gyapon no. Puso sa gihapon ang trangkaso kapin pagid ining tiempo nga tuman sa gihapon kabugnaw umpisa alas 6 ang gabi tubtob kaagahon na. Aksyon na tayo hupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sa aton sining nga pagpangalagad tubtob alas 9:30 karon nga aga. Ano mga dalagko nga balita nga aton natutukan karon iyang Huwebes. Now maki-update kita karon sa Patrol with Action Alvin Graba. Atong isa ka shooting incident ka nagluntad kahapon dira sa area sa Barangay Villamonte involving sa isa ka persona nga ginaligar ti anay preso ini kag ang aligasyon miyembro sa nga Quadra Group ti sinulod sa ila sini nga puluyan sa isa ka compound dira nagtinguha pa kun tani nga magpanago nakapalagyo sa tupad sang ila balay sa iya man ng tiya at pinaarakan sang lutango, patay. Ang amay na interview naton kagabi kag niya palayag, siling niya, demolition ato sir, siling ko basi kon liquidation ang ginamin niya bala. Kagolpiada nagsulod sa ila puloy-an, pero ti baluon ta sa mga otoridad na no exactly, kag ano nga grupo to yung nagsulod da, grabe man guts, no? Amo na ding tiyempo nga may ara kita sang Comelec gun ban, ma-expose kayo sang lawas mo nga armado ka. Kung hinali nga kakumpetensya or hinali nga kung matuod nga atong nagsululod sa ila puluyan, nagsulod din nga may individual nga hindi magdubo sa anom, siling sang amay, at tumula kay Jok-Jok sa laber,
Tilang tawon tani kon ano ini ka kompetensya nga grupo, may kaakig sa ila nga ang amo gidto ang kadamuon no sang lupok nga nabatian may automatic piya kuno mo nga nagaburot siling sa gamay nga nagresulta sa kamatayon sang biktima. Hibaluon tay na ang latest karon nga investigation sang kapulisan sa police station na number 4. Mga 4:30 na tabo pero medyo nagabihan ang process sang soko sa sining bangkay sang biktima. Karon nga adlaw amo maning umpisa sang bayanihan bakunahan. Isa ka national vaccination drive nga ginapatigayon sang gobyerno. Hibaluon ta diri sa bahin sang Metro Bacolod pila ang target nga numero sang dapat mabakunahan subong nga adlaw. And talking of vaccination drive, ang gintalana nga February 14, no? Sa maabot na ina nga Lunes kadungan sa selebrasyon sang Valentine's Day, tiyang Bacolod City all set na yang preparasyon in terms sa pagbakuna sang mga 5 to 11 years old. All set na kag gina-expect nga within this day or maybe sining nga weekend maabot na no ang bakuna nga pagagamiton sining mga minor nga 5 to 11 years old. Now ang strategy sa Bacolod tiunahon ang mga kabataan sa mga medical frontliners ina mga nagatrabaho sa hospital agud ipakita sa publiko no angot iya sa sining pagbakuna agud ang kumpiyansa sa pumuluyo makita nila nga at least kabataan mismo sa mga nagatrabaho sa ospital ang unahon bakunaho. In the meantime, Governor Lacson sang Negros Occidental ara dira subong sa banwasang kawayan mapadulong. Duha ang purpose magluwas sa paghatag sining ayuda bulig sa mga nahalitan sa Bagyo Odette. Malantaw man sigob kay ti bangod sining bayanihan bakunahan oy may mga strategy subong da no sa area sang kawayan kabankalan no nga ang ilahimuon bakuna baylo bugas no bakuna baylo bugas ti isa ina ka strategy. In fact diri sa Bacolod na tilawan na di no like for example ang barangay Mansilingan, no? Ang Mansilingan nakaagi na nga sa ila pagbakuna tinanagtag bugas sa mga nagapabakuna bisan tag pila lang ka kilo at least mabaton direkta sang publiko. Bakuna baylo bugas. Lantawon ta kun bala basi kun makuan iniho basi pa man lang madispunihan kag bangod sa sining nagapadayon sa gihapon nga vaccination activity sa probinsya kag Negros Occidental sa bilog nga Pilipinas kay problema subong sa probinsya mo ni kumong ang problema sa probinsya bangod nga ang herd immunity gindula na ang wa subong kuana no population protection sa komunidad no sa mga pumuluyo amo na nasubong ang ginahimo sang national government in order nga mabatuan ining padayon no nga pagpanghalit sang COVID-19 no at least subong amat-amat nagid nga nagaus-os ang cases diri sa pungsod Pilipinas. Bacolod City ho at least kahapon double digit pero hindi nagid pareho nagligad nga tuman iya kataas nga nagahamboy sa isa ka gatos. Amo nang nami-nami, no? Amo nang pinaka the best kun hinali nga magtayuyon ini. Na may posibilidad ayhan since nga until February 14 and 15 basi pa man lang after sina may panibag-o nga ipagwa ang national government no nga advisory basi kun mag-us-us kita ang alert level status naton ibaluon ta abi na karon
sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. By the way, ang aton sini nga presentation today, ang action hotline, ang buylog man ginadulong sa inyo si Kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and tinga combination. No, ginapabalot gid sa inyo amo ni ang pinagkamayo gid maghatag proteksyon sa aton sini nga lawas bangod kay ti damo ini phytochemicals, damo ini sang vitamins and minerals ang ina-target na gid ang aton immune system. So kung mabakod ang immune system, layo ka sa anuman nga balatian. The only product kamayara sang FDA approval sa Pungsod Amerika. Tandaan tagid na ha, ila ang target ta siniman. No nga malabot karon nga daw Online sa hotline. Online sa hotline. joining us this morning is the Deputy for Medical and Data Analysis of the EOC. We have Dr. Chris Sulungon. Doc, how are you? Good morning. Hello, Doc. May ngaga. Alas 8:21 na mga ka-aksyon. No? Dugay-dugay balikanta si Dr. Chris Sulungon kay i-check ta ha, ano ini man ang bayanihan bakunahan subong in every barangay may ara mangyapon no nga sarang pwede makakadtong publiko. Now, kung ang tawon tayo na surpass na nagidi atong target, sunguna, no, galing kiti subong population protection naman ang gusto sa gobyerno mo. Action Hotline. Balikan ta Dr. Chris Sulungon on the line. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning sa mga. Good morning sa palamati sa atong programa. Good morning, Bacolod. Salamat gid sa time. Doc, kumusta subong bayanihan bakunahan, Bacolod City? Kumusta diin ang mga areas sini kag pila ang target naton nga number of individuals nga mabakunahan today? At subong sa atong bayanihan Bacolod, Part 3, tanan nato nga mega vaccination centers sa siyudad sa Bacolod, upgrade ang atong North and South open man. May ara kita mga mobile vaccines nga nagalibot subong sa mga kabarangayan. May alam kita mga barangay vaccination centers na open for today's and tomorrow's National Vaccination Day. So far sa aton nga mando alin sa Department of Health, wala man tani lagi pangayuan sa target na number. Action kitungod naka-achieve na yang Bacolod sa population protection. Na-exceed ta na aton nga 100% nga target sa aton nga 80% sa total population. As a matter of fact, ara na kita subong sa 92% sa ating total population as far as fully vaccinated individual is concerned. Pero sa subong sini, Okay. wala pa ang booster shot or mabato sa third dose. Aha. So bali ang kinalain lang di sa aton kay at least damo yung nagapa-booster subong pero ang sa first dose kay second dose da ginahulat na lang kung sino ang mga pumuluyo ang magkadto sa mga vaccination sites. Yes. Kailang focus sa ito sa is ang third dose kapag Hello, Doc. Doon naga-intermittent ang signal mo. Basi naga-travel si Bali, Dr. Chris. ang aton subong ang target is ang aton mga senior citizen kag ang mga mapa-booster dose or mabaton sa ilang third dose. Okay. So, ina sila nga mga individual nga target naton subong that includes sa vaccine operation, hopefully makadugang ina sa listahan naton in order nga mas magtaas pa gid ang number of mga nabakunahan na. Yes, correct. Kaya sa subong sila, if you notice, last week, nakita sa mga almost 134% na fully vaccinated. Gin-recalibrate sa Department of Health from 70% ang target population, in-increase nila into 80% ang target population ang aton nga dapat i-achieve. So pag recalibrate niya 80%, ang syudad sa Bacolod niya, naka-achieve na kita sa 117 to 118% fully vaccinated sa aton nga target population. Okay.
Now, damo talaga pamangkot, may ni kay at least bilang isa ka doktor, makabulig kita eksplikar sa pumuluyo. Kaya kundi ang vaccine, Doc, ang ginambal diri, it would last until 6 months, no? Anong kabulan lang ang iya sining mabulig nga depensa sa aton. What will happen? No, may explanation na pag padulong din ni Secretary Doki. After 6 months ni ano, Doc, may mga vaccination pag ngay muon eh. Pati laban-laban na po na actually na nga advisory sa Department of Health. So ang matapusin ang pagbakuna sa COVID-19 will be a yearly event. No, pareho na siya sa flu vaccine na pwede ka magpabakuna once a year. Kaya di matapusin magiging yearly vaccination na ini. Pero ang question lang sila natin is, after 6 months, kung ma-fourth dose kita or another booster, will it still be free or kailangan magbakal na kita? Ayos. So hopefully, maging libre man sa gyapon para sige-sige ang pagpabakuna sa atong mga pumuluyo na binagid ang atong mga healthcare workers, mga frontliners, mga economic frontliners, mga trabahante, kag mga estudyante. Ayos. Ti ko ninali tuod nga mo na naiya kay ti ang ginambal gani may magapangabuhi kita upod sa sining COVID-19. In other words, sa muning balantayan gali sa publiko nga after a year siling ko basi kon way na kwartang gobyerno nga i-support at tapos gid mabakal kita personal guro ni mapabakuna kita sa dinda nga mga hospital ngwaya. Yes, amo ina isang ginalantaw nato no ba para ng senador kag congressman no sa upper and lower house ng Kongreso naton na nag-introduce ang Senate bill kag House bill na kung sa DNE include ang COVID-19 vaccination part sa aton expanded program on immunization. Ang to mabutang pondo kag to ma-avail ini sa pumuluyo na libre sa gyapon. So ina madepende kung sino ang madaog sa aton nga presidential election kung ini isa sa mga programa na i-include niya para sa pumuluyo sa bugos na pungsod Pilipinas. Okay. Now, diri sa aton no naibaluan ta nga Bacolod City nag-purchase sa sining AstraZeneca, why pa man ni matunga-tunga to ang pila ka libo nga doses nga gin-order sa Bacolod, may mangin available pa man siguro yung mag-abot ni sa aton, Dok, no? Na correct, wala pa. Harap pa lang kita sa mga lapit-lapit, mga 200,000 doses ang nabato natin. Mga 650,000 doses sila. So we're hoping na kung matamato na delivery sa aton at most likely in the next 6 months, may harap pa kita yung libre nga bakuna na pwede ma-avail ang ato nga pumuluyo dili sa syudad sa Bacolod. Hindi mo makita kung ano ka klase ka visionary leader si Mayor Bing kasi Vice Mayor FC kaya na-foresee na nila ini na at least ang syudad sa Bacolod may steady supply sa bakuna granting na mauntat na ang pagpadala sa national government sa COVID-19 vaccines. Pero kumusta subong, no? Masaylo lang ko very quickly sa mga infants or I mean sa mga pediatrics nga 5 to 11, may ara na kita delivery sang kinanglanon nga bakuna? Yes, na-confirm ang abot na ito nga Pfizer nga vaccines tomorrow, Friday. I-confirmar na ina sa National Vaccination Operation Center. Paagi sa ating OIC City Health Officer na si Dr. Edwin Mirafor Jr. So, on ano na kita, all systems go sa February 14 sa ating nga launching sa pediatric vaccination for 5 to 11 sa tatlo ka hospital naton diri sa syudad sa Bacolod. Ini nga hospital among masunod ang Riverside Medical Center na pagaywaton sa Riverside College, ang Corazon Locsin Memorial Montelibano Regional Hospital, kag ang Bacolod Queen of Mercy Hospital, kag ang aton nga City Health Office maga-open man para mag-akomodar sa mga kabataan edad 5 to 11 years old. So this is open for the families nga may kabataan nga muna or may ara pre-registration magabaton walk-in, Doc? So ang ato nga unahon anay sa launching, amo ang nakapa-pre-register nga mga lapit-lapit na 5,000 nga mga kabataan. After sina, once na mag-open na kita, education centers sa mga kalailain ng mga gymnasiums sa mga eskwelahan, amo na ina ang pagbato naton sa mga walk-in naton ng mga kabataan nga gusto una edad 5 to 11. Aha. So on that note, salamat gid Doc sa imo sining tiempo, panawagan mo liwat sa nga padayon nga bakunahan o bayanihan bakunahan sa mga Bacolodon. At sa liwat, nag-aapilar kita sa atong pumuluyo, ang atong aktibo nga kooperasyon at partisipasyon, ipakita ta naman sa ika-3rd
part sa aton nga bayanihan bakunahan subong adlaw kag Biyernes. Ang aton mga mega vaccination centers apre magdala na gid kamo sa inyong vaccination card kag any government issued ID para maka-avail sa inyong third dose or booster shot kag any government ID sa mga wala pa nabakunahan. Nag-aapila kita sa ato mga senior citizen, sa ato mga katigulangan, dalang inyong mga miyembro sa pamilya para upod kita magkilitanay sa mga malls, sa mga kabarangayan para makabato na kamo sa bakuna kontra COVID-19. Magpabakuna kita, kag sige gyapon atong gamit sa face mask, kag atong paghugas ramot, kag observe sa physical distancing para hindi kita makakuha sa COVID-19. Aha. Salamat kay Diwat Action Art. God bless and more power to you. Isa na gid lang, Doc, ang aton alert level status, may posibilidad pa rin nga may changes after February 15? We're very optimistic. Action Art nga manaog kita sa alert level 2 kay nakita nato nga for the past 1 week ang aton nga kaso naganubo to double digit. Ang aton nga classifications ang nag-alert level 3 kita. Ara kita sa critical, subong nanaog na kita sa moderate. Ang aton nga hospital capacity utilization rate. Ara kita sa high, subong. Ara kita na-sustainer naton sa low risk. Ang aton nga HCUR. So, both sa lingon, kanamit sa aton nga mga gatekeeping parameters para hopefully ma-de-escalate kita sa ating alert level system by February 16 tugtog sa end of the month of February. Salamat gid, Doc. Good morning. Good morning. Action Hotline. Dr. Chris Rongo ng Deputy for Medical Data and Analysis sa Emergency Operations Center. Now, was na confirm, maabot na diri ang gamiton nga bakuna para sa mga kabataan 5 to 11 years old. Galing ari ang balantayan taho. Tikon after 6 months magsigi-sigi ng bakuna. Ay sos nakasalalay ni sa masunod naman nga presidente sa Pilipinas Kung ano matabo sini. Balamang inlibre gyapon ang bakuna, ina may balawanta kay may mga inisyatibo man subong nga nagaduso. Sa aton sini lower and upper house, meaning ang Senate kag House of Representative, nga dapat may ara gid sang ipain nga pundo ka may kasuguan nga magapatuman nga ilakip gid ang vaccination para sa COVID-19 or part sa mangin immunization program sa gobyerno, no, para sa pumunuyo gagastuhan sang national government. Action Hotline. Kaya after 6 months, take note gaginambal sa mga eksperto ang kalawigon, ang kinalain sining bakuna iya sa COVID-19. Lain iya sang pariyo na singuna may TB, no, anti-TB, anti kun ano dira nga mga bakuna nga kaisa ka lang niya injeksyonan. As a matter of fact, may mga bakuna gani nga sa kabataan nga 5-in-1 shots. Ang gastuhon mo medyo dako lang, pero isa ka lang tublukan, 5 na, no, ang matarget niya nga maproteksyon na ng bata mo sa 5 na ka mga posible balatian nga magatapik. Tiyari ang COVID-19 kinalain niya kaya after 6 months siya masugod naman ta sa first dose Action Hotline. Amo na gani may nakita ako nag-post siling na nung ta sini sa ulihi. Halin sa abaga tapakantos buli na ng injeksyon na nanay mag-amuni ka kung magsigi-sigi saya kung kapin pagin kung maglawig tiner ning COVID until 10 years. Action Hotline. Tingka kita sinangwa sini yearly bakunahan no? Kada tuig mga paintindi sa tao, hindi yan takaan ng publiko. Sinanga kada tuig. Tublukan kay mo kang maglinya ka sa mga molda para magpabakuna. Action Hotline. O kabay patani ng World Health Organization. Ang aton sining nga mga doktor sa bilog nga kalibutan nga mga eksperto makapangita na sa specific immunization against COVID-19 nga anuman nga sa isang variant nga sa uli ma-develop mga mutation isahanay lamla no kabakuna nga pagtublok sa imo expectaron ta wala na sang masunod pa. Action Hotline. Duha kadlaw ini bayanihan bakunahan nationwide vaccination drive part 3 no nga ginapatuman sang national government. Ang nagaproblema gitsubong ang probinsya nga tiyamakon mugulpiada lang malabuton naman sa province ang 2 million at least nga mabakunahan
in order nga mayara na sa ginatawag nga hindi na herd immunity, population protection. Tini basi siling kumalaglabot ang target sina, hindi naman siling February, basi March, ti pagka April may mga Simana Santa pa iyaho. O kag bangod sining ang ginakabalakan ko pagid sa tong holiday season to nagka-problema kita sa cases ang COVID. Bangod sang nagpinagusto ang tao kala kalumbayag mo, hindi mo man masaway ito kay holiday season ginatagan ligwa kag konsiderasyon. Hotline. Hindi ayhan nga pagratsada sa politika, kampanya sa mga politiko. Isa man ini ka mangin vinyo nga ang tao liwat na naman nga butang sa risgo nga pwede tapikan sang panibag-o na naman nga pagtaas ang kaso sa COVID-19. Puwera hindi lang. No, kagabay pa, nga paagi sa COMELEC ng mga regulasyon, malimitahan, mapunggan ang anuman nga pamako nga dala sa gihapon sa pandemic ng COVID-19. Can you imagine, 2 ka tuig na masubra, kay ini naghalit diri sa aton pungsod Pilipinas. Damo ang kabuyan nagkaladula, nalitan ang ekonomiya, nalitan ang palangabuyan sang mga pumuluyo. Kabay patani, no? Nga matapos na initanan. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Good morning galidra no sa kay Corazon Tortosa, Family Barniso, Domingo Barniso, Sampurok 8, Barangay Tangob. Araman si ang pamilya Larida, Rino and Emily, Nanay Puring, Leonela Montano, Sagrado 2, Barangay Estefania. Kag sa kapihan sa Purok Seaside man sa Tangob, gamonitor siling ni Toto Dod Salazar. Ay Toto, ni Inday Dod Salazar. Aksyon Hotline! Paring Sindoy Ransi kag Alex Montesa gamonitor man. Salamat kita. Ay ni si Alex Montesa kay do sige lang libot niya. Aksyon Taon Hotline! ko lang si Action Alvin Graba, Action Eden kay may update siya kuno kay Sir Guhi. Si Amado Ladua Jr. may agadra, si Sir Alfredo Sapa. Sila nga ang national government bala wala pa totally abot ang ordered vaccine. Mostly ginbakuna sa tao donated vaccine, so it's not only 6 months ang free vaccine. Later it could be more. Nami check sa DOH. Correct na kay kadamo man sang baklon sa gobyerno to. Hazel Huhilia. Ang ako lang yung gani basi tani kung pwede nga one time immunization bla. Ginang sa ulihi madiskubriyan sa mga eksperto nga magambal sila nga ti okay. Mayari na kami na-diskubrihan, iniya isahanay lang nga kwan nga bakuna bilang proteksyon sang pumuluyo, way ka naging kabalakan sa COVID-19. Kundi nami pamatian, hindi nga every 6 months siya madula na maganing epekto niya, tublukan ka naman liwat. Aksyon Hotline! Si Jomi Nabatdan, Danilo Ubaldo, good morning, Rose Romero, Jim Bal, Milin Lapore, kag Joe Palachica Rial, Eduard Tahunes, sir, may nga Diaz Iris, Magbanwa, Rodora Sioko, Parikadoy, Maria Lia, Marabailes, Banag Glorioso, Araman Arnie Flores Rojo, Rochelle Fulgencio Susana, good morning thank you gid, utod galingaw, si Oynoid Christine, Charim Comia Celeste, Jade Ortega, Gracia Jimenez, Jake Halbuina, gamonitor man si Vergie Olpinda, Christian Bia Dalisay, Lisa Gardi kag Joy Gilien, Raiden Camilo Ray Camilo. Thank you gida. Kay MG Pitita, Ruina Santa Rita, kag Lacerna Lapinigonyo, si Sir Jose Mungcal Torilla, ara gamonitor sa Binalbagan. Si Janet Macabaya Avenido, thank you man. Iman Santillan, Edwin Pinida. Araman si Jean Oisiser. Ma'am Jean, morning. Silingya, hello to Energy Fans Club. Thanks and keep safe always. Tananda, nga members ang Energy Fans Club, Action Radio Bacolod. Salamat gid sa inyo pagsakdag. Mga taxi driver, especially the OTTG members. Maryville Mahilom, LW Prudente, Glenn Salanap, araman si Madam Oyen Colmenares, Novia Magapan, Kagosipina Dignadisi, Veronica Santillan Manukan, si Ronnie Arcolas. Aksunat abi kay vaccination lang ang concentration sa aton government instead of also giving education and program support on how to boost our immune system to fight against the virus. Eventually, people will become like pincushions sang wala untat nga injection na dugay mitakan ang tao ni siling niya. Ara naman liwat, tublok naman. Action Hotline! Jaguar Wong, Martin Aliling, araman si Georgia Gargasiran, siling niya daw maintenance kali ang bakuna if kada tuig. Daw maintenance Bayan lang ko kasarang lawas, ahay, kabay pa hindi na matabo na, kabay pa. Madam Vanessa Mayo, siling niya good morning kay Ma'am Ems Abuso. Aba, si Madam Ems si Kagawad Ems. Gakurindot naman nagtang ni Madam Singyang bata ko naman ningalit nagagapalawag sila mo. Action Hotline!
Ara man niya di iya ginapainom kung may hilanat after bakuna. Ay, kalain kung kada tuig. Jory ni Pomosino, Jolie Militado Patrimonio, watching from Singkang, ginapanubo na nilang datos ng COVID para magkampanya ang mga kandidato. Ay, kalain, ginaungod ko no panubo para pangampanya ang kandidato. Siling ni Ching Marandim, Paunar, good morning man. Dino Alik, Araman si Bernadette Michelle. Ang iban karon na lang dugay-dugaya, katuan ko sa Action Alvin Graba, party na si Quintiro kagabi, ariho. Ang sa Station 1 siguro, basi karon kay Sir Ramil Saruna, ang update. Kay kagabi, gin-try ito nga makuha, bala ko na nugid ang exact nga natabo sa itong abduction incident prior sa nasapuan ining bangkay ni dumipig nga dito siya ginwigit sa may ibi Magalona. Pero kagabi or kahapon, mga 4:30 more or less, amo na siyang estimated time, may isa naman kaginaligar miyembro sa Aki Quadra Group nga ginsulod sa ilaployan. Ang aligasyon, miyembro na siya, damo mga cases, may mga pending warrant of arrest, may mga cases ginatubang, tigin sulod dira sa may Villamonte, sa ilapuluyan, sa mga armadong kalalakinan kaginlutang niyo patay, may burot pa siling siyang amay nga nabatian, meaning automatic nga armas ang gingamit. Action Hotline. Anong latest update sini kang investigation sa kapulisan? Patrol Reports. Muli gintutukan ni Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Aksyon Art liwat nga ginbalikan sa mga investigador sa italom sa Police Station number 4 ang lugar sa insidente sa Purok, Kabakawan, Barangay Villamonte, diri siyudad sa Bacolod. Sa diin dito mismo ginpatay kahapon si Arjen Mark Salaver. Sa diin suro diri kay Gohe, tuyo sa ila sining hanay aksyon na Art basim badangay may posible nga tawong mga tindog sa nakakita kag nakakilala sining mga suspect. Ikaduha, luyag man nila hibaluon base may mga CCTV footages nga posible makabulig man sa ila sining investigasyon sa pagkilala sining between 10 to 12 ka mga armed groups. Uy, pulo gali. Oo, 10 to 12 sunod diri kay Gohe Aksyon na Art. Ini nga mga armado nga mga persona nga amo mismo ang nagpatay kay Salaver. Now, as to the background, ginpahayag diri ini Gohe nga ini si Salaver membro sa Aki Quadra Robbery Group. Una, if you may remember nga si Aki unan napatay sa tung January 8 bala aksyon na Art. Upod ni sa tatlo pa ka iban nga nasapuan man dito sa Murcia kag Bago. Nawagin na pahayag diri ni Gohe nga si Salaver may record sa station number 4 sa kaso diri sa may kaso nga pagbuno o stabbing. Ikaduha, sa police station number 2 ginatudlo man ni siya nga amo ang suspect sa pagpatay sa isa ka barangay tanod kag sa police station number 7 may kaso ini nga robbery aksyon na Art. Pero ongoing pa man gihapon ang ilasin nga investigation sa posible base may ara pa iban nga mga kaso ining si Salaver. Pero sa karon blanco pa no ang mga kapulisan sa station number 4. Number 1 diri sa identity sang suspect. Ikaduha, blanco man ang ila sining hanay kung motibo sa pagpatay ang paghambalan action Art kay kahapon suno sa iya mga napulo gid kay bala sang caliber 4 o kon empty shell rather sang caliber 45 ang ila sini nga na recover. So bali ang pilas lawas siya subong pilang report sa suko? Wala ibga pa idalom karon nga adlaw man action Art sa postmortem examination kung ingkid ang mga pilas sini sa kalawasan. Muni nga ginapahayag man kay bisan gani si Gohing hindi niya mahambal but definitely suno sa iya igugid tanan sa iya sini nga lawas ang gid kamatyan man sa biktima. Mali 45 lang tanan kay ang aligasyon sang amay kabisi interview ni Action Eden may mga burot sang armas na batian meaning automatic nga ang armas ang gingamit.
O posible aksyon na art kay to the recovery napulo pagid lamang ka empty shells ang caliber 45 ang iya sining ginhambal pero posible aksyon art base may madugang pa di karon o kung ano man base depende sa investigasyon sang mga kapulisan. Ari aksyon art ang pahayag ni Police Major Richie Gohi. As of now, continue aton nga investigasyon. Bali, aton investigator nagbalik to kagina sa sinod na crime. Sa pagkita ko sa mga possible na witnesses na nakakita rin alas 4 sa hapon na tapos sa tao. And then sa exit area sa mga suspect na dinagpaisan ko ito nga makakita kasi harap ng mga CCTV dito. So, as of now, negative pa kita identification sa mga suspect with regards to incident. Yes, as initial identity, sir, ni alias Jojo, anong pagkatao si Sir base sa record sa mga kapulisan? Yes, no, affiliated nila sa grupo ni Aki, sa Rappery Holding Group, no? May kaso yun siya sa aton, sa Station 4. Nag-reklamo rin siya sa pagpamuno. And then, kaso yun man sa backup 2. Tunds na din siya niyang pinatudlo na responsable sa pagtiro patay ito sa isa ka barangay Tanod. Dira sa may Minister ng Dalan. And then, sa Station 7, may case man ito siya nga robbery hold up, 2 counts, kagkarnating 2 counts. So, sir, sir, may standing warrant of arrest man? Wala ko may kaptan rin na warrant niya, pero according sa Iloy, kagamay kagabi sa interview sa pipila natin kaptanan sa amo nang pinapasurrender nila yung bata, ugali, hindi ko na hinggan niya mag-surrender kasi nakagay naman sa preso sa munti. So, mga pumayan sa panggawin sa sunod presuhan. So, kasi nag-pili na-free. Short action, art, kapain kita Gigali siya labot gito sa munting lupa, ya? O nakalabot gid man ni siya, ginserbihan niya ang iya sining kaso man aksyon na art. Ano tong kaso niya nga nakalabot sa Muntinlupa? Illegal drugs action art. Illegal drugs. Illegal drugs. Amo ni Okay. ang ginapahayag man ni Major Richie Gohe. Pero ongoing pa action art ang gila sining investigation kay base karon dugay-dugay makakuha man sa pinaka-latest result man ang mga kapulisan kay liwat nga nagpadulong no ang mga kapulisan sa Idalom sa police station number 4 para magpakita sa dugang mga impormasyon number 1 diriya posible nga base may magtindog at with as witness ikaduha base pa lang malagpatan o malagpatan mausisa sa CCTV bala action art nga ang laragway sang pila ka mga armadong mga persona nga amo mismo ang nagpatay diri kay Salaber action art. Dapat imbestigahan nila, hindi lang malagpatan Ani man, mao mo na yang kulang taon ta action na art di ko magsala daw ika-anom na ni si Salaber nga na Kambot ang question dato yung ginuwigit to sa ibi magaluna, ano naman to iya? isa pa na aksyon na Ano to art yung involvement niya, may mga kaso man to nga grabe, sumong butamalon, hindi lang isa, damo ugling grupo sa Bacolod din. Ano man na ang Bacolod City, may ara na sang vigilante group. Isa mo na ang Kung confusion. halimbawa butang tang kompetensya sa ilasin ni organisasyon, meaning may ara pagid nga exister ni kag may tendency nga may matabo naman nga mga hilod panay kung kompetensya ni sang Aki Quadra Group. Amo ni mga balantayan action art nga mga Na. tinaga no kay sa karon taon ta halos lantaon ta gid action art ikaanom na ni siya ti Aki Quadra Group tanan mga miyembro sang Aki Quadra amo na ang ginaamta pamatay bala action art. Sige. Balita kag report sa patrol ini si aksyon Alvin Graba mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sa nga Pinas Labuton Kasang amon balita kag serbisyo
Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Amo pa ni nga may ara kita sa Comelec Ganban. Ginapatigayon, pero ti ang mga bisan ano pa yung regulation kag pagpatuman sang mga kasuguan, ang mga lawless elements, kung lawless elements kin man ini, way man ay kadlok, bisan ano pa ang mga checkpoint, bisan ano pa ang ginabawal, kaya ho na kapin pagid sang isa ka kun grupo gin man ini, no, sa mga lawless elements nga nagahimo dis Bacolod. Di ba kumutag pulo sila yung maglakat, ding kakita sa naman, ano pa nga bal katatay, silingin demolisyon to sir mo. Although nga ti basi sala lang ang iya sining nga term kay magambal ka demolisyon ti pangguba na iya mo. Iniya liquidation iya kun maglantaw kita kun amo ni. Oh, pero ti okay lang alang-alang na guro si Sir Ernie, hindi na lang day. Kaya daw maipit kita karon. Si Madam M sa Buso siling niya kun kada tuig mabakuna kita daw retainer ba. An amo na ni basi pag zumbita kay kada bakuna mahilanat inom naman bulong etc. Negosyo Imaginable kung magsigi maglawig pa ni singuna ang 3 pesos nga face mask kuha siya nagasapak. Bay baligya das dalom singuna face mask. Ang isa ka putos na nabla. Kundi ka magpa-hospital nga daw singuna ya pwede malang kasulod sa hospital ng face mask mo. At tiyan mo lang daw kay singuna nga tiyempo ya makita mong tao nga suksok face mask masiling ka masakito na ya. Palayo daw, may masakit na. Subong lain, protection niya. Bisan sino lang face mask, ka obligado kita. Kami ordinansa. Tawig pa ni, damo pa ni nga obranay face mask. Subong damo ka ma-import nga face mask ilis China ho. Order ka online. Ay, purti nga negosyo. Mga paracetamol ka kaubos. Kay damo kay lanat mo. Can you imagine bla? Ayan Tingson, mayang aga. Jod May Diaruta Tihado. Jason Love Gandamito, no? Araman, salamat kita kay Bibi Gregorio Yulo, siling niya, great ko lang, akon hinablos, belated, happy first birthday, Baby Rod Simon. Baby Rod Simon? Ginsunod niya kay paning Rod Simon ang ngalan, no? Idol guro ay. Sige, ari di ang, may ari na nag-chat sa ako noon. Amo ni siya nga grupo ho. Diya kita mo, halin siyang pag-start ng pandemic, doon naganagan ang Pinationalize Manila, doon nagsaylo di, ay kalain. Amo na kung may bulubinlod kasubong, ay hindi kagin magatag kumpiyansa. No, kaya ang kapulisan di sa Bacolod, timambal naton nga daw ay minaguros ang pulis sa Bacolod, di nga mo gidiyang ginhatagan misyon nga magalak pamatay, No, kaya aligasyon niya karon kung mag-alak ka pasibangod na. Kapin pati hindi mo makilala, may mga tabon ang nawong, ay susamo ng kabudlay subong, kag legal na iya ha. Putson mong itsura mo subong, okay lang na, kati proteksyon sa COVID mo. Para man, nagmonitor si paring Rod Simon, paring Rod, ang imong ngalan ng gamit sang isa di ka suki ginamon sa Action Radio, ay duligi kaguro. Ang bata niya may birthday, ang ngalan to kayo mo, Rod Simon. Paring Rod Simon no may nga gadira sa iya. Kay Bilarga Crisanto, Bobby Labrador, Erlinda Agaya Haldani, Landy Alex Jr. Oy pare, kumusta ka? Naari ka man digapon sa Regional Hospital Gabulig para sa Kabankalanon. Alma May Haro Juanico. Ano ni man, Juanico? Sorry gid kay utod. Nema Burlat kag Nerissa Lorenzo Hugo, Marjon Rapil kag Chifi Mateo. Vina Valencia, good morning Marco Trinidad, Utay Benedicto, wala gid plataporma sa mga kandidato. Oil deregulation law, correct na? Amo ni ang problema gid, amo ni naga-influence kag kun nga amo ning reason kung nga away untat ang pagtimbuok sang mga balaklon. Silin Liboon Lindes Poho, good morning man kay Novi Magapan, kag RB Karisma. Jilin Hikano, salamat gid sa pag-monitor. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat.
Kini nga oras satud kaninyo sa Shane Plus Capsule, ang pinakamaayo o pinakaepektibo wala nay lain. Ang kaepektibo sa ka-herbal food supplement dili masukod pinagi sa pulong. Labaw na dili makita sa pinalit nga mga awards. Apan makita, masukod ug matugkad kini sa epekto diha sa imong lawas. Mahimsog nga daw kaninyo ang mga binating tigpabidaw nining atong Shane Herbal Program. Ano nasab kita nining laing adlaw sa tong programa o man gihapon ni Mr. Shane aron mas mapalapdan pa nga tong kiniadman sa
Way na tagaling tiyempo ha. Sorry gid sa way malabutan si pari Landi Ilex Giliaran na sila naka-station kuno sa Capitol. Okay, salamat gid pareha. Halong gid permi ang hatok-hatukon siling ni Bobby Labrador. Sinya mo na hindi nila mapilit ang mga tao. Papabakuna kay wala kasiguraduhan na hatok-hatukon nila inject ang mga tao. Perte. Action Hotline. Way na tagaling tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad ang parti sa Senay kung ginisyon ni Sir Winnie Sancho kapon sa presscon. Kuan ta na karon na update si Sir N ni Pinida bilang reaction. Action Hotline. Aksyon nagtayhupon saying thank you for joining the show. Makaka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.